a big round of applause. Yay! ginaagda nahon ang mga bumalakal, mga konsumidor, mga manong shopping around SM and those na way makapalapit sa SM to come and buy sa aton sarili nga produkto diri sa Iloilo, no? Kay kung makita naton damo gali kita dapat man nga ipadayaw no diri sa Iloilo. Manami naman ang aton produkto. In fact, ang some of this are already in Manila na. Naka-entra na kita sa mga international food exhibition, naka-entra kita sa mga sikat Pinoy, kag sa mga fairs nga sa Manila. So meaning acceptable na aton nga kalidad sa national. So to our consuming public, kari na kamo kag magbakal para nga masaburan naton ang nahambal naton mga sabor inundo. Ang venue diri sa activity center sa SM City, running today until Saturday, the 24th.